Kag sa number 1, isang ginreport nga napatay bangod sang baha sa Negros Oriental. Maulanon nga panahon, magapadayon. Yaring report ni Romeo Subaldo. Wala sang bagyo kung low pressure area, pero mabunok ang ulan sa pila ka bahin sang isla sang Negros sa nagliligad nga mga inadlaw matapos ang New Year's Day celebration. Gani may mga lugar nga ginbaha. Sa Canlaon City, amo sini ang pagragasa sang tubig sa Malaiba River sa Sabado nga adlaw bangod sa pagbubo sang ulan. Sa Barangay Puan sa Valle Hermoso, Negros Oriental, nag-awas ang tubig sa sapa kag nagkadto sa dalan. Sa video ni Marbel Hongoy, makita nga do tsokolate ang kolor sang tubig Sabado sang hapon. May mga motorista nga na-stranded bangod sang baha. So mga 1 hour no nato nga pasilong human mibunok ang kusog nga ulan karong hapon, Enero 2, 2026. Sa video naman ni Chris Marie Ligaspi, makita nga nagaragasa ang tubig baha sa dalanon sa Barangay Bagawines sa Valle Hermoso sa gihapon. Nagsulod sa mga pamalay sa igad sang dalan ang baha, kag may mga nagatulod sang motor sa kakusog sang pag-ilig sang tubig sa dalan. May isa kagid report nga napatay nga babae sa Barangay Tabun sa Valle Hermoso matapos maanod sa baha. Ang shear line ang nagadala sang ulan sa porsyon sang Visayas. Kung magsiling kita nga shear line, ini ang pagbungguanay sang mainit kag matugnaw nga hangin. Ang easterlies o kun ang mainit nga hangin halin sa Pacific Ocean, kag ang amihan o kun northeast monsoon ang matugnaw nga hangin amo ang nagbungguanay. Nagaporma ini sa mga panganod nga nagadala sang mabunok nga ulan nga mahimo magresulta sa pagbaha. Sunod sa Pag-asa, wala sa kung anuman nga LPA o kung bagyo sa guwaag sa sulod sang Philippine Area of Responsibility, pero ang shear line padayon nga magadala sang ulan ilabi na kun hapon kag kun gabi sini nga semana. Palaabuton man ang mas matugnaw pagid nga panahon bangod peak sang hangin amihan sini nga bulan sang Enero kag Pebrero. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.